To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig, 2022. Huwag kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig, 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig, nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kamot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis nga kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! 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 Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Pila ang odas sa mga apostoles? Isa! Pagpot mo ba? Isa pa! Tukso nga pagad ako, Pedro, kasabton ka. Pila ang odas sa Pilipinas, Pilimon? Pila ang odas sa Pilipinas? Dubodlay na yaw. Silingan na siya nga hapusan lang pa. Ma'am, hindi siya magsabat, mamaw? Ikaw na sabat sa mamangkot mo? 11? Baw, kita mo lang ni si Ikaho? Daw sa gaga eh. Ang ginaulunan, hindi na ulunan, kundi tip na sang STL. Kaguho, baw, 40 kadamol ba? Man, halimpas ang nagligad nga tuig ang iya supot sang tip nga ini.
Kagasta sa buong baway kami kadaog ha? Ano ba, wala kami kabakal sin nga iatob sa amon balay. O ba, may tao sa gwa oh? Do koridor man ha? Wala po! G-size! Uy, si Bibot. G-size ko nung nagwa. Abi bebe, lantawon ko biya sa dingding sa gintayan ni Ika. Are. Uy, Jesing kong gintayan niya? Hindi, nag-slide. Abi mo, Migo Morris, wala kita ko sang kontra diri sa ibabaw sang duta. Uy, nga aman. Di kay patay na sila tanan mo. Ako na lang ang nabilin. Dapat tani, Migo Talyo. Retired ka na sa edad mo nga ina. Kag ikaw, Migo Morris, kung tani, sa edad mo nga ina, may monumento ka na? Dipuga. Ano oras? Puti ano? Anong panulok mo matan? Nagapalangurog sa kadlok si Barikoson ay. Wala man. Wala pa sa madlok nga o si Bilardi ang inpirma ko dito? Tanawon ko lang kung hindi maghalabok ang iyabari ko sa sobrang nga kahadlok. Chitagoy, may sulat ka? May basahon ko? Kay Lutsi ni Magalin mo? Sino nang alutsi man? Isa sa mga koleksyon ko nga mga baby girls. Abo, baby girls. Hindi. Laso nga itom? Oo, hala. Ginpadalaan ka sang laso nga itom, Chitagoy. Uy, may sulat to. Basahon ko. Dear Tagoy, panghimos ka na nga daan kay bumbahan ko ang imo balay. Oh! Lagda, UKM. Hala, Ano na siya man? UKM? Ano sa Chitagoy man? Wala man ko makabatilas na. Hala ka, Chitagoy, basi kon ralihan nila kita dire. Kaga nga maralis la dire? Ano ni bangko? Nga may ginatago nga kwarta nga ginpalapaw? Delikado ng UKM, Chitagoy. Delikado ka na. Nagapati ako iya. Nga
ginhimo inis ang barikuson nga ina. Oo, matan. Nagapati ako nga kaymuan ini ni barikuson kay... Oho? Yan, pati ang papel baho barikos. Hoy! Barikuson! Imo ini! Wala. Ara si Chalbina. Nagtamwa siya. Pero ginatulod niya si Huling nga among mahambal. Nga ano si barikuson? Hindi siya kahambal. May tonsil siya. Mirise? Tagoy! Ano ko nung problema mo? Wala ka kuno inog bakal, bukaw-bukaw? Agoy. Hoy, Huling! Hambal mo si barikuson. Nga siya na ang nagpadala sang laso nga itom sa akon. Kagdumduman niya na hadlok ako sini. Wala no. Hindi niya makadulot sa akon. Kaghoy, barikuson. Wala ka sang rason nga magpadala sa ako sa sulat nga ini. Kay hindi ako ya sindikato. Diyo, Tagoy! Nagpirma ka kuno nga si Jose! Abot ka na ni Chalvina! Ikaw gi kuno nagapanghilabot ka buklan ka kuno? Bisan mag-ano ka pa? Hindi siya kuno magsapak sa imo. Kag hindi lang ina Diyo, Tagoy. Wala siya kuno sang kuhaon sa imo. Matan, ihambal man sa iya. Ikaw ang akong spokesperson. Hambalon mo sa nga, labi na ako, barikoson. Anong kwaong ko sa imo? Ang barikos mo nga daw sa lago kadalag ko? Chalbina! Nagsiling si Tagoy. Labi na gid siya kuno. Anong kuhaon niya kuno sa imo barikos? Nga daw sa mga lago na kadlagko. Oh. Tagoy, iakusar ka kuno ni Chalvina. Sabta siya nga iakusar ko man siya. Ikaw kuno ang iakusan, Chalbina. Buhaton ka nga dosis tikom sa laso nga itom. Dosis tikom kuno siling Chalvina sang bukol mo, Choy. Sabta siya nga, natun mo man sa barikos mo. Amo man kuno sa barikos mo, Chalbina. Amo man kuno sa bukol mo. Hala. Ara naman ang aswang, ho? Ari mo ay kay matuwad ko di. Daw siya pa si Pakito eh. Nagugpa na siya. Ay, alalala. Ano ining naugpaan ko? Kahoy! Mayo ning akong posisyon. Kay nagatuwad ako kag nagatukod ang akong kamot.
pasilong sa idalom. Na! Diri ako mahukmong Parang akon may maglabay nga tawo. Hindi ako makita. Kag sa sina, mahapos ko siya nga aswangon. Wala. Ang aswang nagsuhot sa akon? Nagtuwad man siya? Uy! Ano to man? Daw sa may nagasuntok sa akon likod. Wala siya makaibalo nga ako to. Sino to man? Daw kahoy man lang ining natuharan ko. Mabantay ako sa dalan Basi kung may maglabay nga tawo. Ay! Ato naman! May nagsuntok naman! Daw sa sungay Alala! Katig mataliwis ba ang punta? Daw sila pang buang ba? Ay! Lala! Ara naman! Ano naman? Babayan ko na lang Total! Daw ka nabi man sa pamatyagan ko. Kay man, makid-all! Ayambot Ba, kung mag-amo lang siniperme, perme na lang ako mapasilong diri sa idalom sang kahoy nga ini. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!